Sa number 2, pagsaka sa suspected leptospirosis sa cases sa Negros Occidental ang na-report. Kasunod sa nagluntad nga pagbaha dala sang bagyo Tino. 4 naman ang suspected leptospirosis deaths. Sa datos ng Provincial Health Office, humalin sang November 4 sa mag-igo ang bagyo Tino. Tugtog karon, mayara sang 90 ka suspected cases ang na-record gikan sa mga ospital kag report sang LGU. 72 diri ang na-expose sa pagbaha sunod sa PHO. Ginsiling ni Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, mahimo nga magasaka pa ang kadamuon bangod wala pa nagsulod ang report sang iban nga mga ospital kasubong man sang iban nga LGU. Ang 90 nga na ospital wala pa diri sunod kay Pinonggan ang wala ma-ospital. Nagalawig sa 5 to 14 days ang incubation period sa leptospirosis. Rason nga subong pa lamang na ginuwa ang mga suspected leptospirosis cases. Sunod kay Dr. Nika Hao, ang Regional Director sa Department of Health, NIR, may mga parameters nga ginabasayhan antes makasiling nga may yara sang outbreak. Gani hindi pa sila makahambal kung may outbreak. Ginsiling naman ni Pinonggan nga sa karon padayon pa ang ilang pagpangusisa sa sining mga kaso. Ilaman ginkasugtan nga ang mangin basehan nila ang mga clinical signs and symptoms na lamang sa pagpatod sang mga kaso. Nag-aabiso ang PHO nga sa mga makitaan sang sintoma kaangay sang paghilanat, pananakit sang kalawasan, pagpula sang mata kag iban pa magpakonsulta. Pero ginasulit man sa PHO nga kung nakaubog gid man sa tubig baha para malikawan na ang leptospirosis nga makuha gikan sa higos ng ilaga kag iban nga kasapatan, magpadulong na nga daan sa health center para madapatan sang prophylaxis. May mga vulnerables usually, may mga Senior? 60 plus senior, o may ara man tayo nga daw mga 20 plus nga ano. So anong advice mo sa residents nga na-expose nga wala pa kalabot sa ospital? So kinanglan, kung may mga signs and symptoms na, especially fever, chills, nga mga amo na, or mga body aches, muscle aches, kinanglan makadto na sila sa nearest nga health facility, especially ato nga mga sa HO, MHOs, mga LGUs, before sila to yung makakadto sa ospital, kay kinanglan na sila admiton. So mas prefer namon early detection, kay since bagyo or ang aton incubation period usually is 5 to 14 days. So, ika-13th day na naton subong. So, ara na nagasugod na ang mga cases. So, as early, di ba, wala pa kita reported nga cases. Pero subong, kay naara na sa incubation period. So, amo na nga nag-rise agad ang mga cases. So the LGUs, the local governments who were affected by the flood, many of them come here from Negros Occidental, are also the local governments where we see these cases coming. Ma'am, could you officially see there is an outbreak of lepto in Negros Occidental? Hindi po, we don't use those terminologies po kasi there's a specific threshold that have to be met and there are different ways to go about it. But we are seeing these cases.